Radyo. Alas 5, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon reports after operation yari kita sa Pizza Isais. Miyerkules o Miyerkules sa bulan sang September kung Oktobre tuwig 2021. 80 dias na lang Pasko na. 87 kada naman magasaulog kita sang bagong tuig. Kabay pa nga to sa nga pag-yahoo! Mabatsagan tara sa bulan sang Disyembre kag maghagan-hagan na ang COVID-19. Ika-ano man sa bunga adlaw sa filing sang sertipiko di kandidatura. Nagadamo ang mga ngalan sa mga politiko kon kandidato. Kag mayaran na lang kita sang duwa ka adlaw ang nabilin. Antes magatakop ang isa ka simana na filing sang Certificate of Candidacy kon COC sa mga kandidatong luyag magtaya sang ila sining ugada sa 2022 nga eleksyon. Marang deadline mga ka-aksyon na 5 p.m. October 8 sining 2021. Tiyang iban mga ka-aksyon nagapulo paligis pa. Ang iban na kadesisyon na diri sa Bacolod kag Negros Occidental may pila sa ka mga tralalupang dunman nga dapat ato sa nga pagatutukan kung filing sang COC ang paghahambalan. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Dari kita samahin sa mga balita lokal magluwas sa filing sang COC naging tutukan sa buong sang kadamaan. May isa ka ginakabig makasalid nga krimen nga nagaluntad sa sunod sang kadis mga kaaksyon na naman nagsulod sa pinsar sa itong mga sus mga kawatan nga nagasulod sa puluyan. Magluwas nga kawatan ang sunod sa balay. Ang nag-istar sa balay maka-aksyon, pinatay pa nila ho. Hindi basta-basta nga pagpatay. Pangod ginabuno. Kag linampusan pa ang ulo gamit ang martilyo. Una sa balita, una sa aksyon. Nagkalabukagin ang ulo sa isa ka public school teacher nga babae maka-aksyon. Babae pa naman eh. Ang atos sa mga kapulisan di dapat maghala kapawala lang. Sa sining kaangay, sining kasuni, ka nakasalid ni, hindi ni basta-basta. Hindi ka mo maghala ka, tutok lang na sa pagpabilin sa kalinuhang katawayan kung papolitika ang paghahambalan. Dapat tutukan gini mga ka-aksyon ho, kay kaluluoy ang dadagatan sa ning biktima, kaya ang singgitan sa pamilya sa biktima, hostisya. Kaya pa hindi maduguyan eh, kag magkaladakpan na nag-imo sang krimen ho, na nagakuha sang kapin 65,000 kapesos nga kwarta mga kaaksyon. Anong ibato sa babayi man? Tampusan mo martilyong ulo, so buka ulo sa babayi ni. Maistara pa naman eh. Kasi kung amo pa rin nagabuhi sa pamilyaya. Ibalaon tarawa dugay kung mayara sang latest. Ang atos sa mga kapulisan sa investigasyon niya dapat tigayo nila. Dara sa maya sunod sang kadis kung mayara sang follow-up man. Ang atos sa action correspondent Aksyon Roger Gutib. Alas 5:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagkadiba sa rin balita sa lokal, ti politika. Filing sang COC sa Bacolod kag Negros Occidental. Unahon ta ang Negros Occidental. Governor Lacson kag Vice Governor Ferrer. Pariho na nga may kontra sa 2022 nga eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginasiling sang kalabanan sa kadation sang eleksyon nga mas maayong nga agod damo ang pagapilian. Pero ang dalmanay nga away sa siring nga senaryo daw hindi pamabatsagan sa probinsya nga level. Di magsiling kita probinsya nga level, Governor papanaog bala na sa board members, kongresista. Ang masingki nga senaryo yan batsagan tara subong sa sunod sa Bacolod. Sa probinsya maka-aksyon sa mula mga hapon. May isa ka 50 anyos nga
balo. Nagmato-mato saka sa ikaduwa nga panalgan sa nga social hall sang Kapitolyo Provincial. Nga mo na ginahamantakan sang Comelec Provincial Office. Bit-bit ang mga dokumento agod maghanay sang iya sa kandidatura bilang gobernadora sa maabot nga eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ngalan Maria Socorro Sibulan, nakapamana sang hapon ng apelyedo Okada. Pero komo na balo, luyag ya ibalik ang iya siring apelyedo nga Maria Socorro Sibulan na lang. Porti ara siya siring COC ang apelyedo sa gihapon nga Okada. Sang nabalo, hindi siya nagpauli, hindi siya sa inasaring lugar sa may Oriarte Subdivision, sunod sa La Carlota. Nagpapili bilang isa ka independyente nga kandidato. Alin sa La Carlota, nagsakay lang sa Series Pass pabakulod. Pero ano ba lang rason niya sari? Kung aluyag niya nga mangin gobernador, ambalya, why man ko galaong magdaog ko ha? Why man ko maglaom nga may mabuto ko nga damo nga makuha? Anong iya sa nga tingog? Ha? Bantayan nyo gud ha? Di ka man maghalin da ha? Kaya ang poruson sa ato sa nga interview, pamati ko sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang tema senso kinasiling nga kompleto, pero ang Grupo Progreso kontarpulin ang basihan mas kompleto. Una sa balita, una sa aksyon. Bangod ang nakapagkit nga nawong sa mga kandidato. Kompleto bangod may ara kongresista. Ara yang nawong ni incumbent Congressman Greg Gasataya sa tarpulin sa Grupo Progreso. Alkalde bisa alkalde kag 12 ka mga konsihal. Di kahapon yang tarpulin sa nga tema senso. Wayang nawong ni incumbent Congressman Greg Gasataya. Di sa Grupo Progreso, ara gadya. Una gadya kaning nawong ni Greg Gasataya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. May buot silingon bala ini. Istoryahan nyo ang mga matanda sa politika, kami nga naging sila sa opinyon. Ang gaduag nga pula nagsingkal sa may dalan sang Saruan kang Rizal Kaina. Kadungan sa pag-file sang COC kag misa. Nagintambungan sa mga kandidato sang Grupo Progreso. Ang topiko subo magkaaksyon sa bisan diin lang nga mga lugar basta yan natipunan sa masabis sa madamong nga tawo. Way na sa liwan kundi ang ngalan sang tagsa ka mga kandidato. Halabira! Sugod na ni sang balbalanay. Kay damo ang nagasiling magkaaksyon nga lonsay mga mabakod. Ang mga kandidato siring duha ka grupo. Way palabot na maka-aksyon ng mga independyente pa ya. Nga kung ang tabon mo, mas mabakod pa sang samay grupo. Ang mga matanda sa buong sa politika nagahinugyaw na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Ang isa pa ka sinipikante nga balita maka-aksyon sa bansang lokal. Mayor Bing nagsaylo sa iban nga grupo? Hindi. Nagsaylo sa iban nga National Political Party. O, anong isaylohan niya? Nationalista Party man lang ah. Ano ba lang Nationalista Party diri sa pungsod sang Pilipinas how? Hindi asi-asi ini nga sahi sang grupo political National Political Party. Diri sa pungsod sang Pilipinas mga kaaksyon. Isa ini sang ginakabig pinakamadugay oldest political party. Hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugos nga Southeast Asia. Kadumdum kamo sa nagligad nga si former Senador Bongbong Marcos anunsyo sang iya sa nga pagpapili bilang presidente sa nga pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Miyembro na nagligad si Marcos sang Nationalista Party. Pero sang gin-announce siya maka-aksyon nga magpapili siya bilang presidente, nagbiya siya sa Nationalista Party
ang nagpamiyembro sa Partido Federal ng Pilipinas. May buot silingon na bantayin nyo bla. Una sa balita, una sa aksyon. Magamon ng hugada nga si Mayor Bing nagsaylo sa Nationalista Party. Hindi ihan nga sa pila ka adlaw, buwas o kung masunod nga adlaw, ang Nationalista Party may anunsyo nga kandidato presidente nila sa 2022. Una sa balita, una sa aksyon. Dumdumon na ganyan maka-aksyon nga si Davao City Mayor Inday Sara Duterte bisan nga ang wine sa National Political Party ay iya sa political party nga HNP inang hugpong ng pagbabago, hindi na yan national ang coverage sila, regional lamang ina. Dito lang na sila sa region ang coverage sila. Pero sa aton blade dari sa Negros Occidental may local political party kita dari. Amo ning UNEG ang ginatawag, United Negros Alliance. Patawag na siyang local political party kay man ginpa-accredit sa Commission on Election. Kung hindi ka accredited sa Comelec, hindi ka pwede matawag nga political party. Pareho ni sang Grupo Progreso, sang Team Asenso, local political group o kung local political organization lamang ni sila. Ang HNP akong hugpong ng pagbabago ni Inday Sara Duterte, regional na ang coverage sila. Ang Nationalista Party, national. Hindi na ako maghambala. Pantayan talang sa ulihi. Majority bala nga mga local chief executives, mayoriya kadamaan sa mga alkalde dere sa Negros Occidental, ang habyo kung suportara kay Inday Sara bilang presidente. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Samtang pilot run sang limited face-to-face nga klase, mag-aumpisa Nobyembre 15. Ang hambal sa Department of Education. Pilot run, malay daw obserbahan anay ni ang limited face-to-face nga klase. Kung okay malang kagaway man sang peligro nga tugahon, kasi kung dugangan na mga lugar, palap nagon pagid ning face-to-face nga klase, tubtob nga pag-abot sa bulan sa Disyembre, kasi kung pwede na nga magkahambal ang ato sa gobyerno rasyonal nga mga lugar nga wais nga delikado sa COVID-19, ibalik na face-to-face nga klase. Amo gina ang ginapaabot sang kalabanan, ug galing kita mga ka-aksyon, di man kita luyag nga maglala ni ang epekto halit sang COVID-19. Amo na ako isa sa mga pinapatuman nga pulisa sang gobyerno kung isa nag-react man kita, mati balaan naton nga kita man mabumirang man sa aton, mabalik man sa aton. Alas 5:21 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayad ka mati nagmatamat balik ang normal sang ato sa nga tiyempo subong. Kasunod sang paglaslas to ni tropical depression lani. Ang mga mahabolan ng tiyempo, okay na rin sa aton. Hindi tanto kainit, wala man nag-ulan. Parang at least makahimo bala sa madamo ang mga ka-aksyon ta. Makatrabaho sa husto kag maayo. Ano ng Patrol Observation Report with Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, kamusta makulod subong? Please come in. Good afternoon, Action Mar. Grabe, kasilaw sang aton nga haring adlaw. Busilingon, puwerte ang init kaina. Halin sang agay, hasta sininga hapon, Action Mar. Nagbawi, pila lang ka adlaw nga nagulan-ulan. May pila ka gabi nga nagbuo ang ulan. May pila ka mga lugar nga ginbaha sa syudad sa Bacolod. Pero ti subong bawing-bawi, uga nga uga ang mga linabhan ni nanay. Amo nang ila siningagin kalipay. Pero ti sadya Action Mar, no, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, halin kay na medyo traffic sa downtown area. Halin mga alauna, alas 2, so kay na sang udto. At sininga hapon, bangod man may filing of COC sang Grupo Progreso, kagkadamo sa mga supporters nga ara man dito sa lugar. Ang iba medyo paugat sa dalagan sa trapiko, especially dira sa may
sa may palibot sang plaza, ang iban kaina dito nag-agi sa may likod basiwa tiya mo man gyapon ang sitwasyon, pero ti given subong nga mga inoras ara ya sa peak hours, that's why nga medyo bugat man ang dalagan sa trapiko bangod nga believe ka kay padamo gid sa pribado nga salakyan diri sa syudad sa Bacolod. Isa ka balay guro duwa tatlo ang ila sining mga salakyan kag wala labot, may mga depasero nga salakyan, may mga motorsiklo, mga tricycle, ang iban may mga intra pa nga mga e-bikes man kag tricycle sa dalanon. Dugang pa nga nagapabugat sa dalagan sang trapiko ining mga ginakayo nga dalan bala, ang iban iya ka prime water, ang iban iya man ka DPWH. Gahingagaw man sila ila sini nga trabaho hindi na mapagabihan gid masyado, that's why nga nagadugang man sa medyo bugat nga dalagan sang trapiko diri sa may ibahin sang Lopez East Lapos Circumferential Road. Kadamo man Aksyon Mar no sang nagalinabay diri nga mga salakyan, ang mga pribado nga salakyan nagapinagusto manaan basta stop lang sila, makapundo lang sila, ang ulo lang pahigad, ang buli aras dalan ang iba na mo paniwa ako sang binungguan ay karon, pero ang ara man nagabulig ang aton sining mga traffic enforcers sa dalanon nga especially kung hindi na gid bala masarangan kumbaga sa aton sining mga traffic lights, kay may mga traffic lights madaan wala nagapalareho sang oras na bala sang timer, ting iban bag-o lang nag-go, stop na dayon. That's why nga ginapatay na lang kag ang ato na lang ang mga traffic enforcers man ang mga naga-maniobra. So far diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, matulutawhay ang aton sining kalangitan, subong man ang aton sining palibot, pero tinagahingagaw lang sa pagpauli ang tanan. Aton sining mga merkado kadamo man sang tawo bakal ng sudan ang aton sining mga aksyon para sa ila sining pagpuli karon man. Kadamo man kita Aksyon Mar nalabayan nga mga mga balay-balay sa kilid sa dalan nga may mga yellow line iyaya, may mga under quarantine, busiling kadamo is sa gihapon dire sa mga infected sa palibot na syudad sa Bacolod. That's why nga halong-halong gid kay ara sa gihapon ang COVID-19. Kung pwede pa lang likawan ang mga crowded areas, kag kung crowded areas pagsuksok lang, kag kung kinanglan mo gid magkadto dira pagsuksok lang gid sang face mask and face shield sa tanan nga oras, hindi git pagkakason, kag kung pwede pa lang, kung may budget lang man, hindi na pagsulit-sulita ang surgical mask, kay kung ang study pa sa DOH ang aton sining sundon ang surgical mask gani 4 lang na ka oras ang iya sining effectivity para sa protection, kag ang KN95 isa ka adlaw, ti ang iban niya mga pobre man naton nga kauturan kisa makita naton nga surgical mask sa isa ka semana. Ang iban ginalabhan-labhan lang, ang iban gina-spray lang nila sang alcohol, tayo mo ng budlay kay imbis nga for protection na mo para kisa mo kadala sang virus dira kay ti matiner sa imo nga matiner sa imo sini nga ilong. May pila ka mga access roads diri sa syudad sa Bacolod nga abis ang iman yu tala nagalabay gali kay nagalaba man nga nagalaba ang mga nagapila nga salakyan tungod nga medyo kadamo sang kabalo sa nasambit nga access road nagabugat man ang dalagan sa trapiko. So liwat sa aton sining mga aksyon, alang-alang nagistaran nga oras ara sa gihapon ang COVID-19. Kag syempre akong ginarekomendar sa inyo ang pag-inom sang DTX 500
Observation report halin sa patrol. Aksyon Ida Nabosto. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Inang abahin dulong sa ato sa live stream, gabonitor si Alex Fuentes, listening and watching Hoba Lumina, Ana Sinoro, mayong hapon, Bea Jonathan, Tamyo Langko, Maristar, Mayo, Kagjinki, Dialagdon, araman si Athia Kiberiman, good afternoon, Ana Sinoro, okay, Milail Oligo, Melody Calvas, good afternoon, Aksyon Radio, Sir Marlon, okay, Martin Aliling, Ima Alcuela Kilstrom, good afternoon, Aksyon Bar, shout out lang, sa ako sa di amiga, Rita Ilaco, sa Hopanda Subdivision, Maanyag Dus, Barangay Alhis. Sa Bani Cafe, si Milay Oligo. Ana Sinoro mayong hapon, Governor Bong Vice Gov kag Kong Greg. Okay. Maria Teresa Hofilenya, good afternoon. Ana Sinoro, approved. Milay Oligo, Tamyaw lang, Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Monteza, Mary Joan Di Mayo. Thank you, good afternoon. Elizabeth Malakagamala, salamat gid. Rhea May Ladio, Ana Sinoro, okay. Milay Oligo kagawad Timay kag Monet Labaton sa Mambulak sila subong man Gina Clavisillas live watching. Noe Erwin Dicatoria Gonzales, good afternoon. Aksyon Marlon monitor lang ko. Maria Teresa Hofilinya, okay. Inday Blaza, mayong hapon. Evelyn Pomoseno, mayong hapon. Thank you. Lorna Diligencia Araman. Okay. Si Peltron Lipora, good afternoon. Aksyon Mar, monitor lang ko din. Salamat kid. Thank you. Iban, balikan ta naman dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sa
sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan.
may ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the name ng amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like sa aksyon! Sa talatapan sa Commission on Election akon kabalik sa probinsya mga kaksyon as of 4 p.m. today, mayara sang 23 na ka mga kandidato ang nag-file sang ina sa nga COC mga kaksyon. Umpisa ina October 1 sa 2021. Sa ato sa nga listahan nga presentar man kaina ni Comelec Acting Provincial Supervisor Ayan Ananoria, ang mga provincial board members nga nag-file COC naglabot na sa 13 taran. Ang for congressman nagalabot sa 6,
ang vice gov, duha, ang gobernador, duha. Una sa balita, una sa aksyon. So 23 taran ini mga kaaksyon. Ulihi nga nag-file sa mga hapon sa pagkakongresista amo si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III. O kung mas kilala bilang 3D Marañon. Nagbalik ni siya, papili bilang kongresista. Kabati, congressman man siya sa unabo. Pagtapos, termino niya bilang kongresista sa 2nd District, nagpapili siya mayor, nagdaog. Kumusubong ang congressman dara, tapos naman ang termino, pamilya yaman si outgoing congressman Leo Rafael Cuava. Si Cuava mabalik kandidato vice mayor. Kaysa una naka-mayor na si Cuava, pero subong makandidato siya vice mayor na lang. Kay ang incumbent vice mayor sa bunda nga si Narwin Havilosa may katapusan naman nga termino. So siya na ang mapapili bilang mayor sang Sagay City mga kaaksyon. Naman ang pagbulo-baylo-baylo dira sa mga Sagay City sakop ina sang ikaduhang nga distrito. Ang nag-file man mga 1:55 kay na sang hapon mga kaaksyon, amo ang 50 anyos nga housewife o kon balo na ni kay nabalo siya sa bana niya nga isa ka hapon. No? Pero sang in-interview siya makaaksyon, ang hambalya is housewife lang siya. Nauway sa trabaho, aral sa iya nga puluyan. Pero sang ilantaw ko ang iya sa nga si OC, ang profession ka occupation na butang niya, pintor. Una sa balita, una sa aksyon. Si Maria Socorro, si Bulan, Okada. Pero ang yes na parang may ginamenson is si Bulan nga pilyado kamanti. Napatay naman ang banay sa yaning hapon nga Okada mga ka-aksyon. Ang balya sa ato sa interview kay ina, wagid man kuntani kuya sang plano. Dugay na kuntaning plano niya magpapili bilang governor, pero way sa nagalaom nga magdaog siya. Kagway mas nagalaom, makakuha siya sang daamok nga boto. Kamo na lang painuino sa tingog ya, Rizawa. Hiling sa ulo, daw na intuan nga bala hindi ko man maging drama. Ito daw naguba ang chakra cleansing, wala ang chakra cover sa rainbow sa lawas. Chakra na may panamag sa subong no. Daw naguba na siya mo pag naguba na broken chakra na basahan mo na. Yung nakikita o sang saging lang guba sa ulo ko, pulihay bala kamot tao. Holy sa itindi, holy na siya, holy yan sa to ng Holy Spirit. Di nakita ko sa vision kung ang God the Father at sa Holy Spirit, inadaganan sa demonyo na kagina. Natindakan nila sa mga kanding, amo na malaw, hindi na ma-open ang mga kamot na bawal kina sa Biblia. Wala ko na kambang madaog, sir. Hindi ko nang daog sa akin, nakambang ako sa akin na, ay si Mama Mary lang na iyang, kikita ko na siya, pero nga siya nagabulit sa akin. Ay wala ko kalagas ng presto, ang makabulit nila sa talantanan na. Kung ang ginapasa ko sa Lacarnota, healing water na, amo na niyo pala alagyan sa langit, diba? Amo na. Wala ko kalagas pwesto Ilang, darala ko to ba? Alas 5:46, Aksyon na Radio, Philippine Standard Time. Kina-endorso ko anay sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ang balita naman sa Bacolod City Hall, depende sa tiyempo naton. Kag ang balita sa aton sa nga patrol. Pagkatapos lamang sa Normal sa mga... Okay, balikan tayo nagpadala sa dugang sa mga mensahe. Okay. Sige. Si Patrick Macalipsay, birthday 29. Ako subong happy birthday. Birthday gali to Patrick Macalipsay. Happy birthday
Toto Patrick Macalipsay. Happy 29th birthday, Patrick Macalipsay. Okay. Si Manjo B. Arnijo, bayong hapon sa Marlon, thank you. Si Ray Baryoga, bayong hapon, monitor kami dahil sa may barangay Pandarong DSB, more power, ARB. Jen S. Sir, hello. Si Danny Siot Araman, bayong hapon sa Marlon, Tamyo lang family, shooting SG Hinigaran. Oh, stay safe always, Samaldi, Ana Sinoro. Thank you. Thank you, Jen S. Sir. Okay. Marley Gonzaga, good evening. Salamat, Gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kahilangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Eden Aboso, mayara sa Baso Operation area sa Salay City, may nagkadakpa naman o. Aksyon Eden, sa detalye sa report please kabin. Aksyon na arestado ang 5 ka mga persona sa bypass operation nga ginpatigan sang kapulisan sa Luni 2, Barangay Mambulak, Syudad San Silay, sinigid lang nga hapon. Oktubre 5, ang mga nagkaladagpan ang ginkilala sa ilan nanday June Lapag 52, Benji Casibo 35, Johnny Octoso 21, Leoncio Bigasa 44, kag Gino Villegas 35, tanan residente sa Syudad San Silay. Nakuha sa ilang 7 tanan kinong-gated plastic sachets ng inasuspetson Cebu nga may kabugaton nga 4 ka gramos, valor 28,000 ka pesos kag iban pa nga drug paraphernalia. Sa 5 piso karon sa custodial facilities ang Silay PNP kag mga tubang sang kaso nga paglapag sa laing nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ini nga bahin dala sa ato sa kaluwan sang
Una sa aksyon! Action reports after operation magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ibati ay kita karon sa Action Night Patrol alas 9:30 tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, Action na Marlon Genovea, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon